The Hiligaynon word tigulang means old age, old or which refers to the age, tigulang, tigulang. Let us have the following example sentences for the Hiligaynon word tigulang. Tigulang na si nanay pero maligon pa. Tigulang na si nanay pero maligon pa. Mother is old but still strong. So nanay is mother or mom. Maligon is strong. And then pa is still in English. So tigulang na si nanay pero maligon pa. Tigulang na si nanay pero maligon pa. Another example sentence, ang tigulang nagapahuway sa bangko. Ang tigulang nagapahuway sa bangko, which means the old person is resting on the bench. Pahuway means like rest or relax, and then a bangko is a bench. Ang tigulang nagapahuway sa bangko. Tigulang na ang ido niya. Tigulang na ang ido niya. His or her dog is already old. So niya, his or her, it's gender neutral. So tigulang na ang ido niya. May tigulang nga nagabaligya sang prutas. May tigulang nga nagabaligya sang prutas. So there is an old person selling fruits. So tigulang is old person, baligya is like sell, and then prutas, fruits, fruit, singular. If it's plural, it's mga prutas. But if it's singular, just prutas. So may tigulang nga nagabaligya sang prutas. May tigulang nga nagabaligya sang prutas. Tigulang na si nanay pero maligon pa. Ang tigulang nagapahuway sa bangko. Tigulang na ang ido niya. May tigulang nga nagabaligya sang prutas. So that is for the Hiligaynon word tigulang, which means old age.